Sa number 8, installation sa mga rides sa carnival sa Bacolod City Government Center ang temporaryo nga ginpauntat bangod wala pa sang permit. Wala pa naaprubahan sa konseho ang pagpatukod sa carnival sa likod sa Bacolod City Government Center. Pero humalin sa nagligad pa nga semana, nagsugod na ang pagpangpudal sa mga trabahador kag installation sa mga rides sa carnival. Gani ginmando ni City Administrator Attorney Pacifico Maghari III nga temporaryo anay nga untaton ang pagtukod sa carnival pending sang pag-release ang permit para sa nasambit nga operation. Magasunod naman ang operator sang carnival. Ginpatag man ni Bubot Sekiza nga naandan na ang temprano nga pag-set up sang carnival kada nagahilapit ang Mascara Festival agud man matest kag mapasiguro nga hilway ini nga masakyan ilabi na sa mga kabataan. Sa Oktubre ginapaabot magasugod operate ang carnival sa BCGC kag subong man sa reclamation area. Nagpasalig na ang pamunuan sang Bacolod Yuhum Foundation Incorporated nga magadumalas ang festival sites nga wala sang perya sa sulod sa mga carnival para sa Mascara celebration. Maybe we'll advise them to comply as soon as possible and ano ila activities ang setup activities nila hindi nila na pag idasigon sigurado nila na. But hold sila hindi sila na I will be calling also after this ang aton nga foundation nga for alignment, so most likely that would be really the para lang just to make sure i-advise la na. Same goes. Dapat niya i-relate si kapite hindi man lang pila ka adlaw ang aton nga pag-install sini madali. Kag need pa ang testing sa mga rides for safety. Pagkatapos sila gina-check ko pa na gina-check ko ginamayo kung safety na kung okay na. So no sir, expected ka mo ma-operate? Wala lang mabalaan kung saan mo wala pa di ako matapos sa punto class pa.